komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon. Vice Gov in Action. Update sa mga proyekto kag programa sa inyong mga opisyales sa probinsya. Vice Gov in Action. Programa nga nagatuyo sa pagpasanyog sa serbisyo nga ginahimo sa nagkalain-lain nga mga ahensya sang gobyerno. Vice Gov in Action. Magatalakay man sa mga isyu kag problema nga ginapadangat sang publiko. Vice Gov in Action. Magadala man sang importante kag mapuslanon nga mga informasyon kag kalingawan. Vice Gov in Action. Upod sa inyong alagad, Vice Governor Jeffrey Ferrer. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Hello, mayong aga sa inyo nga tanan sa pamati sa aton programa. Ari naman kami sa pag-alagad sa Aksyon Radio sa bilog nga probinsya sang Negros Occidental kag sa mabatian sang sini nga programa sang sini nga radio station ang mga kautura naton ato sa iba nga lugar kag nagaparticipate gid kag nagapamati man sa aton because makahatag naman kita sang maayong impormasyon sa aton nga mga kauturan labi na gid sa probinsya sang Negros Occidental ang akon kaupod nga partner Board Andrew Montilibano. Mayong aga, Vice Gov, no? Mayong sa ato aga, ng mga kauturan sa Bilog ng Negros Occidental. Kag dibuinas gid kita subong adlaw. Amuman. Kay nga why gid kita gindi sa irihan sang aton nga amigo. Kay sa tuod lagi daw first time ni kuno. Mapa-interview siya? Mapa-interview siya kaupod sa aton. Kag Hindi siya gusto sa professional nga media, gusto niya amateur. pero ang aton ni kilanlan makahatag sa maayong impormasyon, makahatag sa maayong laygay. Kag siguro maayo maning problema tas ni kay nga damo man ta followers, damo man ta followers kag way makita ya maghatag gid sang siling exact nga mag-guest ta subong pero ga abot lang na iya kag una sa tanan gali Board Andro ang aton nga protocol diri kay daw ikaw gini siguro ang imo assignment nga opening prayers kita sa aton nga programa nga matagaan kita sang blessing sa aton nga Ginoo. Okay. So Kag labi na gid ang aton man nga guest subong nga adlaw. anyway, so in the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. No? Lord God, subong na ari kami liwat nagtipon sa imo tubangan para makahatag man na sang maayo kaga kung ano ang kinatabo subong diri sa Negros Occidental including Bacolod City. Kabay pa nga ang imo Holy Spirit amo magaguide sang mga magwa sa amon nga ginahambal, guided ang amon nga ginahambal kay subong sa tion sa sining nga pandemic nakita ta nga daw Lord God na daw diri sa Negros Occidental kag Bacolod na daw nagasaka ang virus. So Lord God kabay pa you guide us and give us the wisdom on how to solve this kag paano namon maprotektahan ang imo mga imo kauturan diri sa Negros Occidental. So sa ini Our Father who art in heaven, no? Holy be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as in heaven. Give us this day our daily bread and forgive us our sins as we forgive those who sin against us. Don't bring us to test but deliver us from evil. Amen. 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 Thank you very much partner. Sa liwat ang aton nga guest subong hindi naman ni siya bago sa probinsya sang Negros Occidental when in fact well known ni siya nga ngalan ang amon niya amigo ang aton niya kaupod sa serbisyo publiko former Congressman Albi Benitez. Mayong aga sa inyong adwa ba nakibot man ko may ara ka mo show. So sang una daw kita lang kastoryanay subong pero mayo ni siya no kay ang aton yang mga ginahambalan sang una mga importante nga mga information
mga importante mga discussion nga makabulig iya sa atong mga pumuluyo. So congratulations sa inyong duwa, kamo nga partner. Wow. Siguro Balo ka kung ating ato ni probinsya kung kamo- pagsugod sang pandemic ti kabalo ka nga daw hindi kita kalibutanan so daw medyo limitado ang amon ang ginahimo nga gina-conceptualize namon ni Board Andrew nga maski sa ano nga butang makahatag kita serbisyo, makahatag kita impormasyon sa aton nga mga constituents diri sa probinsya sang Negros Occidental kag mabalaan Manila kung anong ginahimo tada ang aton obligasyon labi na gid nga kaupod naton ang Gobernador Bong Lacson nga ara siya pamati sa buong adlaw. Ara ginasaya Go pamati. mayong agada. Kag ti ari naman partner may mga impormasyon kag nga dapat i-share taya sa aton nga mga constituents diri. But una sa tanan, luyag tani ginabalik-balik kay may ara pa man nga mga iba naton nga mga kaupod, nga mga kautura naton labi not only in the province of Negros Occidental, kung sino si former Congressman Albi Benitez. Jutay lang background abi partner kay balo ka naman nga amo gina-introduction ta sa imo hindi bala? partner, but siguro no better person than kamo no. Kay ever since ko ang government kinahanglan ang komunikasyon sa mga pumuluyo should always be available. So do saludo gid ko nga himo kamo sa muni nga programa kay mabatian gid nila ang tudtuon nga gahalin sa gobyerno. So congratulations. Now sa imong mga pamangkot daw dugay naman kita ubdanay. Hindi pa ko to congressman, ikaw tong akon nga daw mentor no pag-aboto sa mga bala mo Amigo mo lang na. Amigo na. So antes ko naglagan ga negosyo kita, negosyante ko. Tas siling ko gani nga pag-abot sang daw Mayo naman ang lakat sa negosyo, siling ko it's about time to give back. And one way of giving back is really amo ni ginagsulod ta sa public service para at least mas madamo kita mabuligan. And that was the decision I made sa 2008. Naglagan kita first time sa public office, congressman dayon ang gintaganan ta. Way ta nagagi sa councilor, mayor o kundi man no. Kaya ang aton tuyo to was to be able to give as much service to the people. And siguro at that time no, dungan 2010 o 2008? 2008 ang decision. Okay. Naglagan. So, no. Pero it was the elections in 2010. Yeah. Natabosin na. Kag siguro take you back a little bit to history, Vice Gov. Dungan kami ni Board Andrew sulod sa politika no. Yeah, because third Ginasturyahan, district, no? you know. So dumduman ko pag ito sa isa siguro tong meeting namon kay pakilala pa lang ko to no kay mga iban nga lugar ang amon nga lugar such as Victorias way pakakilala and ang of course pamangkot ka sa Murcia Montalibano ginaya nga to ang gagwa nga ngalan so amo to and the rest is history as they say. Okay. But anyway, 2008, Ano to? end of 2008 ay nag-updanay gid eh. Correct. Correct kami sakto gina. So 3-term kong congressman. So after that paway kadali no kag ari naman but miskin Maski wala ka paway sa ka do posisyon, ay ko kabati nga nagapaway ka gid kay rason na sa aton. Anyway, ang aton purpose is well, kunara na tayo sa serbisyo publiko kung do hindi man ta kasiling hindi kay may mga tao kat gid nga gatawag sa aton ginabuligan ta ginaserbisyohan tayo gyapon ay tayo maski way na ta sa serbisyo during the time patara ya ang aton nga paghatag sa ila sang support no. correct na advice no it doesn't have to be nga ara ka sa posisyon para magbulig no and that's what we have done miskin wala ta posisyon gin-appointment ta economic consultant sang Yes. probinsya so sige gyapon kag hindi madulay kaya ang tao wala daw basta nasuguran mo na sa public service Mapalapit kapalapit hindi ka gid makapalagyo nonetheless ako Siling ko gani ever since mamangkot sa akong way ka man attack sa public service. Sa tutuod lang every time na maglibot ko nga may pasalamat sa imo. Taw tanan nga kakabudlayan, tanan nga ginhimo mo madula kag taw ginaganahan ka pa eh. So mga amuni nga bagay ang ako niya looking forward nga may mga mabuligan kita kag daw ma-recognize man nila. So
Amo na Daw iya kanami. garo amo nang calling sa life taya kung mo di bala. Amo gid. Kag kung gisa may mga trials kita but ang challenge daya mo nang nami. Correct. So hindi lang tayo magkatakan sa pagbulig sa aton nga mga kauturan nga kilanlanon gid. Kung basi board Sige and lang. bro, Sige, anay, kido. Hindi kay introduction ta pa lang ni kag dugay-dugay may mga ara nga impormasyon nga yatag si Kong Albi si partner nga para gidya sa aton nga probinsya nga at least aware kita Oh, siguro, kag punano ang mga recommendations kag amo na as a consultant sa economic affairs sa province for almost 2 years and a half na partner no. And then siguro daw mayo man ang mga suggestions kag ang teamwork ta with the Governor Bong Lacson kag may mga ideas man si Kong Albi nga gina recommend sa province. I think siguro, Vice, istoryahan ta ni Subong, no? Kiti. But sa subong yang atubangon ta ang problema. Ang problema, gid niya, nagtubangon ta ang, ang gasaka, ang cases ta sang COVID Subong. And I'm sure ang aton, guess, si Kong Albi is very much updated sang sininga mga datas. No, kay since the first day of sang pag-away ta sa COVID sa Negros Occidental, kabalugid ta, no, nga si Kong Albi was the present all the time. So, siguro, let's touch base nila kay para ang aton na kauturan sa Negros plus Bacolod City would be aware. Pinascan ko pa lang nag-participate sa ato nga text. So, pasalamat Kong Albi. So, kung whatever it is nga ginapasalamat nila, ikaw na lang niya kabalo, kag sila lang niya kabalo ko na, no? Kagabalugid ko sang term di nga, nami ka. Oh. Kasi na sila. Sige lang. Doon pag-una subong, nami ka. Nami ka. Doon nakibol ko sila. Doon, batihan ko lang na sa restaurant ng Felicias eh. Namit ka. Namit ka o nami ka? Nami ka. Okay. Sige. Kung ano ang ara ang matag may impormasyon sa aton kay ang aton programa para man sa serbisyo nga for information sa aton nga probinsya sang Negros Occidental kag sa nagapamati sang ining station. Thank you, Vice. Let's give an overview, anay, no? Kung makita naton nga ang mga cases naton sang last year, no? Kag ikumpara mo sa this year, daw mas mataas kita this year kaysa last year, no? Kung makita mo ang mga new cases nga makita naton, no? Subong mayara na gid over 200, 300. So, a day, no? Why ta na batyagan sa last year? Miskin di sa bilog na Pilipinas, our high of 15,000 was We're the talking high. about pandemic COVID-19. COVID-19. Amo ni mga new cases nga makita ta. So, this year, I think mas mataas kita sa last year. Now, ang panawagan, we met with the mga doctors a couple of days ago. Panawagan nila nga daw puno na mga hospital, ayawan na kami sang treatment sa mga COVID patients, kung pwede i-lockdown taliwat. Parehas na wala natabo sang last year nga ECQ kita, tanan nga mga businesses isara. Amo ni may mga recommendations sila nga untataanay ang paglagaw, untataanay ang mga negosyo, untataanay ang mga business transaction para maka-recover Flatten kita, lang. no? Daw amo nang ilang proposal. Ila proposal na yan. Hindi na yan coming from us. Ang problema naman kay kung every time nga iuntat ng mga business establishment, it takes a while to recover. Hindi man na yan, sige, pag abrita, ara na sila dayon. So, ginabalansin ni isang government. Namo, man mawadan obra pa gid. So, hamak mo kita naton nga ang incidence of poverty, incidence of hunger. Actually, gasaka ang gasaka. So, manawagan naman na sila, mga ayuda ang pangayoon nila, and all those things. So ang ginahimo sa government is how to balance. And the proper way of balance is striking a middle ground. Kung ano mayo. And makita naman, siguro, the first thing that we have to do, kay kung pabayaan tala ni mga virus, masigi-sige ni siya saka. Hindi ni siya mag-untat ya, kay ang iyayang opisyo, manglaton sang tawo. Amo Amo na gid lang na saya no maglaton kag manghalit na gid lang yan mo no. Amo ginayang gusto sang virus daw, amo ginayang iyang behavior. So ang kinahanglan ta himuon, hindi ta siya hatagan sang opportunity to infect others. Okay. So ang first ko nga pamangkot, how do we do that? Okay.
ang first nga pamangkot ko, Permian, yan, I've been asking this, is how do you know that we're under testing? Kaya it's only through testing nga makita taning virus eh. Invisible ni aton nga enemy. Hindi ta makita. So para makita ta, we need to test. How now do we know nga ginatest ang insaktong numero para ma-isolate ta kag ma-prevent ta ang spread sang virus. So ang isa ka indicators na this is scientific. Hindi niya daw ginapalagpat lang but this is a scientific. Ang basis usually of mabalaan kung under testing kita, ang positivity rate. Ang positivity rate kung pila ang gina-test mo per day, kuha mo percentage nga pila ang positive, amo na ang positivity rate. So, for example, ang province, no? Yung pamangkot to, kay Isling ko, ano, ginabantayan ko ginang positivity rate. Ang province naton, 14% ang positivity rate naton. So, kung may gina-test nga 100, 14 na da kabilog ang positive. Okay? So, makita mo, 14% o gamay. Pero ang actual number, based on studies man, kinanlan ang positivity rate hindi maglapaw sa 10. Ara, so 5 to Okay, kung na mo ang 14 taas na gali. 14 taas na. So meaning sina, mas damo pa na da ang may infection nga hindi ta madakpan. Asymptomatic. Hindi ta makita, no? Invisible nga base galagaw pa na da sila. So the proposal kung ara ka above 5%, matugang ka testing. Ma contact trace kagid kag mangita kagid sa mga possible infected individuals. So, amo na ang atong kinalalimutan. Now, as I've always said, no, and I proposed this ang last nga meeting namon sa mga doctors, tuman to si Dr. Drilon, and I said, Dr. Drilon, maybe it's about time nga we convince Bacolod to join forces para ang policy, ang strategy for prevention of the spread of disease ma-unify natin. Ma-unify. Oh. Kaya ang virus, hindi man na mag-untat pag abot sa Bacolod, dahil lang. Lainan niyang banwa, hindi natin din magsulod. Why na siya recognize niya, miskin din niya, makaduna na siya. So, kinanlan, it should be dealt as a unified, comprehensive management team, command center, para ma-prevent agad ang spread of virus. Kaya, kung kisa, Sorianay kami ni Mayor Mark kagabi, niya, most of the infected individuals sa siyudad ng Silay are coming from Bacolod. Kaya in Bacolod, on daytime, dahmo ga ubrahalin sa probinsya. Especially ang neighboring, no? Talisay, Silay, Murcia, no? Bago. Daragi na sila ga ubras Bacolod. Magpuli na sila. Dasum infect sila dito. Igo naman na ang Bilog, probinsya. that's why So, probinsya ni dala na da ang imong data kay na sorry So, to interrupt you partner That- sa 14% dala na da ang Bacolod why pa why pa? Okay. Province lang na. no? province lang na. So, Bacolod is an integral part of Negros Province. Economically, socially, tanan-tanan. So, it cannot be separate. And, sang pamangkot ko si Dr. Drilon, pila ang positivity rate sa Bacolod? Ang habal niya sa akon, it's 36%. ha 36% ang positivity rate. So, meaning, dako pag isa sa probinsya May, Isa sa- eventually, may doktor na gani nga text tungkol sa kinahambal ka di. Oh. May doktor din nag-text ako niya, please bear in mind na dapat it should be below 5%. Oh. Amo ginang nila gusto sang doctors, it should be below 5%. So, kinaya coming from the doctors na niya, ha Yes. Nag-text sa akin bago lang. So, ang meaning sina, we're under testing. May galagaw na da nga mga infected individuals kaya hindi natin madakpan. Kaya why ta gina-test? amo ni mga asymptomatic Ang mga asymptomatic, kag wala nagapara sa test no? 65 to 70% of infections are coming from asymptomatic. Sabi, No? So, ang symptomatic gani, hindi pa magpati nga infected sila. Yan, naulanan lang ko da yan. Hindi ko ya... Sipon lang yan. Sipon lang ni kagano. Ang asymptomatic pa ihan. Ang may mga policy nga daw kinalantay review for testing. Example, ang gina-test is only mga symptomatic individuals. Sala na. No? Kaya ang asymptomatic, miski mahambal ka ang policy naton, i-test na lang ang symptomatic na close contact, kag ang mga iban, ma-isolate. Kaya hindi mo na mapunggan ng tao pang mabatsyag nga sa daway mga
symptoms sang COVID, malagaw gid ko ya. Kag kung Nalibot maglagaw gid ko na ya. siya. Amo na ang mga gaps kag mga kinahanglan hatagan sang atensyon sang aton nga probinsya together. I think I'm calling tani ang Bacolod would also join forces para mapungganta ang spread. And hindi nilahog-lahog. If you track ang aton nga statistics, ang atong nga mga numbers, kung diin pa kadto, we might reach a critical stage nga mabatian ta sa mga iban nga lugar nga mga pasyente hindi nakasulod sa hospital, ang muna iban nabat- to grabe. napatsyan na lang sa parking lot. Well, ina sa totoo, gakatabo na gani na. Nakatabo na na. Because yesterday, may mga bulig sa akon, ganit taga Tuboso. Positive siya, hindi maayo ang situation, hindi ka sulod sa ospital. Hindi ka sulod sa... Nakalagay na, Martin, may That's araw why, pa hindi siya ka sulod sa private. Hindi ka sulod sa because wala na bulutangan, kagrabe ka labas sa linya. Last week may nangayo man bulig sa akon, ika number 60 siya sa lineup. Kita mo lang na. I think kinahanglan i-focus ta on two fronts, no? Ma-focus kita sa prevention by going on a massive testing strategy. Himuon ta gina kay malagas kita mo. Kung hindi ta matakpan ang mga na-test, kulang ta sa test kagapon, subong kinahanglan buwas ang testing ta daw times 3. Hindi bla kung if you remember last year, hindi bla nag-mass testing kita o ba Correct. 10,000 swab test. Ang iban sa to gani information lain pangin pamutang. Hindi sila matrace pero nag-positive sila. Lain ang ngalan, lain. So why gid ka cooperate tanan. Well, ang ato niya nga ginahimo nga ang community ta nga hindi na tani mag-contaminated la kag hindi na magdamo ang positive pero yung tao Amo mismo na ay ay mag-cooperate. ideal, no? Ang pamangkot yes, how will you do that? Si amo ni nga ato nga gina-propose nga first kinahanglan ma-recognize ang government that we are under testing. Kaya ma-realize nilang under testing, mastoryahan na yun. Kag mahimo na sila sa mga paagi kung ano sila makalagas sa testing. And then another component of this, kinahanglan buligan ta mga hospital kung ano mga kinahanglan. Base mga iba naman doesn't have to be in the hospital. Pwede naton sa butang sa mga health facilities naton nga mahatagan man sa treatment. In fact, ang suggestion, I think this is already being done by the province, nga ang mga iban nga mga hotels, dito ta na lang sa ibutang, basta supervised ang hospital. Mga doctors na ang manage ng health hotel turned health facilities para ma-declug ang ato mga hospitals. Kaya mga hospitals, ibilin ta na sa mga severe Yes. and critical cases. Amo na ang kinahanglan halungan. Kaya imagine, no? Imagine kung 12 to 14 days kaya ka tinala sa hospital, kalaba kayo sang transition na para makasulod ang masunod sa imo eh. Kag usually 80% sa tao they get better by themselves. Yun na daw statistically makita ta. Nga daw hilanat bala daw makaya. So pangitaan ta gid na sang solusyon para hindi mag-amo sini or else hindi na ako magambal kung anong or hindi else na mapungga na. Well, anyway, kung ano pa man kasi ni kung ikaso amo ning ginastoryan ta subong, let's say why na gid abi lugar and then ang iban di man gusto pa hotel dira. I'm sure gina-shoulder man sang agency government agency. Pero ang iba niya gusto sa balay nila home quarantine. Ako, I'm in favor of home quarantine. Condition ko lang sa home quarantine, kinahanglan may ara sila enough facilities. May isa sila nga lugar, nga isa ka kwarto, nga ma-isolate naton. Dason may banyo to sila para for 2 weeks wala. Miskin hindi magwa-gwa da. Kag wala interaction kung may miskin kay sino. Kaya Okay ang pamilya yaman ginaproteksyonan niya. Correct. No? So Community. kung may mga balay nga may isa gid nga kwarto nga it could be isolated, may banyo da sila, kaso ng mga pagkaon ginadulong-dulong na. It's happening, no? Sa mga ibang mga cases, I think it happened. Miskin sa amon ang wife ko na COVID last year, no? Wala namon, basta dito lang siya sa isa ka kwarto, wala gwa for 2 weeks. Okay. Kita mo na, brado, kaya rin tadi katag informasyon, hasta Riverside, nag-message na. Okay. Yaring ilang in public advisory, no, Ari? Puno na sila. As of June 13, they will not accept
Kaya why naging sila butangan? Why na gid lugar kita Si, mo. wala nga to di programa do kanami okay ti magdamo na Gaga gadyon. participate niya ang Oh, kabilugan so, is because mayo yang intention ta. Pata namin ni na makita sa pumuluyo how Ay, true na oo, totoo information Ay, na ginahatag. ay, Taway ta di ginatago-tago ni kunano kalala ng ang sitwasyon nga kadamo na sang positive. Why I'm not putting anybody down. I'm not Yes. trying to do that. I'm trying to present the facts. I'm trying to show kung anong situation subok. Reality. So para may mahimo kita. Realidad na niya eh. It's about time nga daw we get together and get our act together. Yes, correct. Especially nga ang aton nga kontra hindi ta makita ya subong. Correct. Kagang career sini mo yang tao man. Correct. Imagine lang bala no kung makanto ka lang to sa SM kay mabakal ka grocery mo, ay gani ka kabalo kung tanan sa sulod sa grocery ka bantay kag cashiers may kakani kabalo. Amo na ang daw dilemma subong sa government pangitaan gid nila na sang balance, no? Kay Ma'am Balsati, hindi ta makita, isarata na lang. Amo na ang isa Kundi sa mga economic proposal. issue ya. Kaling ang maigo naman ang economic side. Yes, so Dako man eh, daw dako man. kaluoy man sang So- ibanda so- mawadan obra and then especially that ang oras lang amo lang ni and then ang sweldo nila no kaluoy man ang aton mga kauturan dira So, nga nagasalig especially nga kadamo sang pamilya nga gasalig sa parents nga mga wadaan obra pagid ano na lang. Ang proposal ni governor nga instead of closure, butangan ta na lang sang capacity. Basta outdoor lang anay ang pwede for Pwede mga na, restaurant, oo. hasta 30% lang anay ang pasudlon da sa establishments na mga amo na nga bagay instead of total closure. So Although amo na kabudlay pa na ganing 30% ka kung albi kay ti i-cater mo man na tanan mo basta ano lang sila follow the protocol lang nga kung outside maski layo lang to order lang and then para may obra lang ang aton nga mga kauturan man hindi gid mag-close ang iba nga mga business establishments. Magani. I think they have to come up with a balance between these two. And the best way to come up with a balance is magstoryahanay. Is mag-meet ang mga stakeholders, mag-meet ang government together as a unified front, as a one command, kung ano mayo. Or else, we are Delikado gid. delikado na. These are the critical times. Kanami man sang imo suggestion niya ako kay kiti kami ang kapitulyo kami ni Gob kang mga board members ma-support lang kung whatever decision with come up sa mga meetings sa mga stakeholders especially sa province ta sa mga mayors ta kay ti subo aggressive man kayo mga mayors ta kumyara gani mga resorts da ginapa-close nila para nga daw hindi gidla masyado ang gatherings so amo na gina-control Manila. But duwa gid ning nga areas nga kinalahatagan sa attention is the prevention, so testing, isolation, contact tracing, kinahanglan i-upgrade kag i-padamuon as I've said, no? Kay ang ako niyang feeling based on the numbers, we are all under testing, no? Kinahanglan lagson tani sila. And then the other one is ang health facilities naton, mga it's not just facilities, hasta ang manpower, hasta mga nurses, mga doktor, basi karon dugay-dugay mag-give up na sila. Kung mag-give up na sila, Kinalanon tagid mga doktor sila- sila no, gini ang tanan- hihiro siya. tanan nga support sitwasyon. nga mahatag ta sa ila was Eventually, ways. Kong, to be honest, since last year, we are already under sa nurses. So, tungod na pagsulod ko sa hospital last September, kina-COVID ko, nasibir ko to COVID, one of the dilemmas is kulang na gid nurses. Kaya nga, i-transfer na lang gani ko tani sa next step nga mas tawhay nga room, nga hindi ka na to sa isolation, gid. Nadugayan pa ko, ginbilin pa ko yapon to sa sulod. Kaya ang rason is, mangita pa kami nurse para si mo, kayo ay gito nurse station. So, mga muna, no? Maybe if we all get together, we can solve those problems. Kaya mga muna requires the help of everyone, no? So, the first order of business amo ginanduwa nga areas nga So amo na matagal subong attention. ang asikaso mo partner. Well, of course, kinahanglan ang arada ang will have to take this to the next level, no? Kung di ko magsala daw tomorrow may meeting meeting sila. ka, okay. And then daw upod man ng IATFD national, no? Kung daw bati ko gani si Sec Galvez will also help out kung ano mga kinahanglan para makabulig ang national.
amo gina, I think no. And then eventually, Vice, ang end goal sini is really vaccination. Oh, of course. Okay, talking about vaccination, siguro may data ka man da nga ara sa imo ang total sa province, ang kabilugan when we say province, dalon ta na lang ang total man sang Bacolod kung pila ang ara na vaccine da. As of yesterday, ang report nga nakita ko, no, we have a vaccinated total of about 111,000. No, this is first kag second doses. Ang completely vaccinated ang first and second dose ara sa 23,800. So makita naton nga ang breakdown sa 111,000 is 65,000 sa Province. 40 plus sa Bacolod. 6,000 sa Bacolod. So more or less sa muna, no? And if you look at the active cases, ang active cases sa Bacolod is I think 1,700, while the active cases sa probinsya is 1,900. Nagsaka na siya. Sa last time kami nagstorya na sa doktor, it was about 1,747, of which sa mga active cases sa 1,747, mga 30 ang confined sa Bacolod. So, kalabanan sa mga cases, araya sa mga facilities sa province. 30 lang of that number ang ari di sa Bacolod, mga either Corazon Locsin o kundi na mga hospitals. So, kalabanan sang Bacolod facilities are actually catering to the Bacolod Infected patients. na rin. No. So, if you look at it, no, 111,000, though we are not even siguro kung ako ma-target kita, minimum na lang anay 50%. No, 50% of population ma-vaccinate ta so that we can have herd immunity. Okay. Kay maglabot kita sa herd immunity, hindi na bala ma-infect ang mga iban, and slowly madula na siya. Ang target sa national government is 70%, no? But Okay, partner, da i-detail tagidabi, no? When you say 50% of what population ang total? total. So, ang population ta is Ang province about 3 million, 3 million. 3.1, 3.1, 3.2. And Ang then- Bacolod City, mga 600. 600 something to the So, mga 3.8, 700. tas 3.8 dalon tagid niya tanan. Hindi way sa may mabilin da. So, So, 3.8 50%. 1.9. Nga mo na, ang target. 1,850,000 ang Okay. target tayo i-vaccinate. Okay. Ara pa lang ta sa Ara pa lang ta sa pila pa lang subong sa 1 point. Ang fully vaccinated 23 ah. So, so may ara nga lagson pag na 1.6 be pa nga 80, nga dapat daw mo. More or less, more or less. 1.7. tanan nga LGUs, no, tanan kita ya ga singgit kita ya, give us vaccine, no, gina follow up ko na every time sa kay Secretary Vince Dizon, ang head sang vaccination program diri sa aton. Tina mga vaccine, tina siya gahambal man nga ang problema gid is supply internationally. Kay partner tabo sini, ang mga manggaranon ka mga dlagko nga mga US, America, Europe, nga mga developed countries, ginauna ya ang ilang nga mga company nga ng nag-supply. mga tao nila. Okay. Miskin ang Pfizer, Moderna, Johnson & Johnson, American-based ni si mga company. So kadabot di sa ato na klaroon taniya way pa niya na hindi pa niya ang gipang purchase ang LGUs. Wala pa. Way pa ni. Donated. Kasi ang ano ko nga ang aton hindi pa na sure kung saan umabot kay ginauna pang requirements ng national and then ang donated pala ni sang WHO. Correct, ang COVAX facility. COVAX no? facilities. So, to Oo. equalize, kita nila nga base i-hoard kag i-unahon ang mga developed countries. So, naghimo ang WHO sang COVAX inventory nga unahon man ang mga Kay ti diri mismo daw pa indis man kung kay ga ano nga di pila lang yung nag-abot sa inyo sa amon diha damo, no, it's not like that. Kung damo gani damo kamo positive da, that's why gitutukan kamo nga unahon kamo kay nagdamo positive dra. Correct. So ang sad to say, no, mauna gid ang mga developed countries antes kita.
dira ang mga manufacturing plants sa mga vaccine, under pressure man na sila sa government nila. So, ginauna nila ang ilang mga citizens dito. Magkadto ka sa US, subong, mapila ka miskin din. Why kaya hulat-hulat? Miskin ano? Tudlukan ka dayon. Tudlukan ka dayon. It Grabe, take no? you probably less than 5 minutes. Sulod ka to. Mangkot lang sila daw ID, butahan sila, tapos na, guwa ka na. Tapos kapili ka pa. Kapili ka kung ano nga brand. Nano nga brand? Dariya. Hindi daw. Ano nga Lord. niya dito wala sana. Ano lang ang ako lang yung tanan niya vaccine, may protection gid man na iya eh. Well, Galing kay ti may ara gid siya nga may text mangani sa ako niya kundi inta makakuha Pfizer. Way pagani ka abot ni Pfizer. Jutay pa lang amo patong testing. Though So may 2 million nga nag-abot. May nag-abot 2 million depende na kung ang allocation sa Bacolod kag sang Negros Occidental may Pfizer. Though this week ko na mabot. Oh, way pa sa subong. Pero kung may ara, may diyan ta na nga makaano gid kay amo na ang gina-advise ang doktor ya kay ting asban niya daw may masakit kaagi na sang stroke. Ang Pfizer gid kuno nga brand amo gid ang angay. Maabot gid kita kag nakita ko subong nga daw sa mga developed countries. Amat-amat na vaccinate ang mga citizens nila. Matapos na sila sa Amerika by I think end of this month. They have reached their target. That's why, kung malanta mo, maskin sa NBA, ang ila stadium, puno na yan. Why na sila Dito yung ya, face ang, mask? ang Disneyland, aberto na. Ang mga theme parks nila, aberto na. Ang mga restaurant nila to, aberto na. Napati ko gani by June 15, palumbaan na itong mga states brace ang economy nila. By June 15, California will recall all health restrictions. Ba? Kaya nila, they have managed, they have controlled the virus. So, abri na to tanan. No? So, kita ya. Oh, tani ilan lang daw amo man na. Guys, ang isa- mo pagid mabuligan ta sa ang isa pa to take note, no? If you have the supply, assuming nag-abot, assuming nga ara ng supply, kaya natapos na mga lagko nga countries kag mga developed countries natapos na sila. Sis nga, why na kami kinalan o kamo naman mag-abot niya supply. Ang ako nga pamangkot gani. How fast can we vaccinate ang ato nga mga tao? Okay. Mga pumuluyo. Kung I have this one question, no. Ang gaalabot din nga mga supplies ang vaccine sa aton, why ni favoritism kundi inya region o kung ano, wala. Anong equation nila ni man? Let's say region 6 pila maabot diri sa imo and then I've heard 3 months ago gani nga daw ang isa ka city daya sa Panay daw nagdako ang location ginkuha pa diri sa aton ano man Mo to, oo. Kay Vice, mo to pag sang nabatian ko gani nga ang allocation sang Negros kag Bacolod gin-divert anay dito sa isa ka city sa isa ka area to area. sa Region 6 kaya ang delivery sa vaccine maagi sa Region 6. Kung mag-agi sa Region 6, sa Iloilo na yan matupa. Dito sa Correct. Panay Island. Kaya ang regional center, atuto mo. So, Now, karon anong discretion ang regional director among may discretion? may ara na sa antis padala sa aton, may breakdown na Breakdown, kung pila okay. ang allocation sa kada province, kada syudad, mamabalaan na no. Ang ilang nga formula for that, kinalantaw man nila kung din damo case, mga cases. So, kung subong daw damo kita, we have all the right to ask for more. Bago lang kami nag-teksanay ni Secretary Vince, kag sa lingkod na ilang taon lang, we are experiencing an upward trend. Padali man kami di more vaccines. Nagkambal man siya, mabalaan ko kuno by tomorrow, pilang additional ang pwede niya madala Very sa good. atin. That is good news. Kay isang may iban bagid gani nga every time na lang ang programa tani gina-encourage siya namon kay iban daw ay pagana magpa-vaccine. Kulbad sa injection o niya una lang kamo anay. Pero ang iba niya eager na yang kilanlan i-vaccine na kami kay for protection man sa ila ko galingon. Okay. Pero to ako we'll cross the bridge when we get there. Basta may ara pa gusto magpa-vaccine, i-vaccinate I-cater tala na, tagit. i-cater Oo. tala na, mag-abot ang tiyempo nga daw wala na, kinalan. Pero about this sa mga first dose pa lang na vaccine ko, may kilanlan may haragin na sila in preparation for second dose. Correct.
base ko no ay nablay kadua nga. Ang tawag nila na booster, no? Kay siling nila ko, no, ang first dose... Amo gali ng second dose booster na. Pero it's exactly the same vaccine. So, ang ilan is that they increase your immunity and it gapalawig ba lang imong antibodies sa sulod sang lawas mo. No? Price, balik ko lang, no? Isa sa akong nga ginpamangkot the other day man. Okay. Ko, assuming may supply ta, ang ato nga target is 1.850 nga individuals nga i-vaccinate, no? Assuming 50%. Kung may supply, how fast can we vaccinate? Isama na. Kaya ang mga LGUs, plastar naman mga vaccination center, but because of logistics concern, may ara ka man limitation. So, ang estimate namon, storya-storyahan ay ganito, was it will probably take 8 months antes na ma-vaccinate na tanan-tanan. No? Assuming maabot ang supply. So, 8 months, acceptable na o hindi. O kung gusto natin mas padasigon, amo na ang tani sa mga areas nga kinahanglan storyahan man naton sa national government at sa local government on how we can expedite ang vaccination program naton. So dadamo pa ni Vice Board, no? Sige lang. This is an ongoing concern, but iniyay we cannot rest. We have to continue finding ways on how to prevent the spread and how to take care of our infected patients and how we can eliminate the virus. Okay. So, do kanami man sa ato niya, no? I hope nga sige lang yagyapon ang imong pagbulig sa probinsya Kong Albi, no? Although nga sa 3rd district ra na daya si Bradta. Well, of course bilog man nga probinsya kay ti ginakabig ka naman nga isa ka leader man sa probinsya sang Negros Occidental nga damo naman sang kung ano ginimo ta bala nga unify naton ang probinsya sang Negros Occidental ay kung politically speaking Dugay na ni Tani oh, dugay na. Pero may God's will na iya kita mo nag-abot lang nga for pila ka election separate ta. Nagbalik Oo, so well that's in politics sometimes may ara man niya nga mga principles nga dapat naman niya Tindugan tindugan pero ang time will heal. Ngabi ko nag-LQ lang tayo. Oh. Pero subong niya kita mo i-solidify tanan together with the amigo ta sa 2nd district kay 3D. Yes. Maranyon. So kita mo nahimo taman tanan kay Bong. And of course kita mo Ario ga sige halang na ibordando basi may ara ka nga kay Kong Albi. Kay tagaan ta ni Chimpo o kung tagaan ta saya Chimpo anay kay ang aton nga mga texters daw ga pangamusta gid tanan sa iya kag kudos dra sa nag-text di nga LGBT kay oras lang ka mo Ha? 1 hour lang. Kalawin ko 1 hour na 1 hour lang. Tani siguro mangayo pa ka mo another hour kay sa inyo nga duha kulang. Ginahatag naton ng time para sa imo sa mga good information bla nga mabatian man sa aton mga listeners. Well, Vice, Kadlaw gid sirod sa imo no. every Sunday ka man din. This will not be the last time. Okay. Kuya, anytime ka maghagad, ari gid ko dito yun. Well, At kabalo your gid ko service. sina. Sige partner, ano ang mga final words mo da nga hambal sa aton nga mga kauturan sa bilog nga? When I say bilog na naya probinsya, dala na ang Bacolod da. Well, ang ulihi itong storyanay namon, ang panawagan is the government, both of the province and Bacolod get together to come up with a unified command para mahatagan attention kag mapangitaan sang ano ang mga mayo nga measures himuon para ma-prevent ang spread kag mabuligan ta ang ato mga hospitals kag mga doctors. Inaya siguro paramount na anay. Amo gina aton nga hatagan sang attention kag tutukan tagid na dahil ara na siya. Ara ta sa stage nga kinahanglan magiyogid kita and find ways, no. Hindi pwede nga daw amo mang gyapon.
We need to find new ways or drastic ways so that mapungganta niya ang paglaptas ang COVID. Yes, okay. Thank you, Gid Kong. Word? Okay man di, at least your time na yan ay ang great kadaag magsabat kada sa Sige, may 5 minutes. para daw pa gahan bata. naman hindi sobra pa mga 10 minutes mata para magahan naman sila. Siguro pila niya ang aton nga viewers di subong do nagdamo pagid, nagdubli. So nagi na ako niya magulang ara sa New York kay Dave Ferrer every Sunday kag si nari nang sadya ni kay hindi nakukita ni magamo ni ikadua si Shields de los Santos. Madamo gig nga salamat Mayor Albi. Mayor Albi. Damo gid ti amo na. Ikaw na naya kabalo ko na ano kag siya nga ang nagapasalamat siya. Okay. Well, Kagay SB Jason Tupas. Okay, good morning. Kay sino ni? Si R Tinirefe, no? Esperta, mayor, mayor na ning tawag. Sige lang ya bala. Nay pagusto mala na. Ilan niya text ginabasa ko lang Amuan? Oh, okay lang na kay Rizaldi Tupas. Okay, good morning Kong Albi, Vice Go, Board Andro. Okay, good morning manda sa inyo. Mary Ann Tan, good morning Vice Go, watching right now Barangay Tangob. Uy, Barangay Tangob. Okay, mayong aga lang sa taga Barangay Tangob. Jessa Lim, morning. Team ABB. ABB man? Yeah, di. Uy. Kaya Jen, ano na? Anidin. Okay, Jen, morning. Good morning, Landa. Juana May Alpuerto, morning. Bacolod, good morning, Bacolod. Okay, okay, si Liz, ano naman? Lel Rock. Ziva mo daw, Russian man, Zivak. LGBT4 Albi all the way. Piperte. Sige, ano lang na kay TV, good morning. Okay, kay Andy, love, gidang iyang abutang kalidio. Okay, kay Tuto Iking. Oh my God. OMG mo. Oo eh. Migo ta Alex Montesa. Ay, hindi din malipat ya. Hindi din malipat ha. Morning na Alex ha. Kay Joben Johnny. Good morning. Soon to be mayor. Sige na lang ha. Hindi na lang basa-basahon na lang na dia. Okay. Thank you Ben. Sa next chapter naman na. Kay Leo Bansam Bentiganan. Okay. Yado mayong agalanda. Okay. Pabaw migo ta Patrick. Primo mo. Oo Okay, idol mayong agad Roland Cruz, change for Albi. Okay. Ginabasa ko malang ni dia, change for Albi. Good morning. Thank you Okay, kay bawo si Migo ta Pilimon. Okay, pela. Daw mayo gid ang imo nga dancing naman. Kay Migo ta Apple. Okay lang na. Dimning dua. Joseph Neri Borja. Good morning. Mayor na tawag sa imo. Good morning, Landa. Kay Junicel Bantilio, I'm watching in Kuwait. Okay, nice watching sa Kuwait. PYM for anong PYM for Albi. Kita mo partner kapag guwa mo di sa ngalan no. In due time. Sige lang, focus lang tayo. Nay kung anong advokasya kag anong imong ginabulig sa probinsya sa Negros Occidental. Oo. Sige, isa-isa. Hindi naman sila makumudar tanan eh. Ari na Kaya nga ang balantay ka rin na gagawa sige nagawang nami kamo daw. Ara naman. Okay, kay John Villanueva, aga boss. Okay. Sa Albi, Vice Gov. Mayong aga man da dyan Kay Lorraine ako. May great pa ni partner aton migo nga isa. Sige. Kay ti sa Manila pa ni migo mo do si Jeffrey Tamo ari Partner, good afternoon Kasi may magic na mapakita. Basi may magic ka sa 2022. Do nadula na siya na. Ari siya. Pakadto ko nanay sila Carluta to para maghatag ko. Galing kay Waynata Festival tani isa to sa kagesta. Okay, si
Teresita Talion, good morning from Bacolod, from LA. Okay. Sige, mayo gatanaw man sila sa aton gani. So, bless. Okay, kay Mia Charo Arimas. Okay, good morning. Be safe. Likewise. Ari, ba may LGBT pag idi? Okay. Okay. Your Sir Buff, good morning. Good morning, Yoga. Okay, ang taga-Tangob, support. Damo for Albi, Mayor, especially the LGBT. Damo sa sige, mo ni silang nami man niya mga ga-support. So, maari pagid si Mirak. Okay siya mangyapon gali. Eva May Ibanez. Good morning sa inyo, sir, especially the future mayor of Bacolod. You see. Ila niya text, ha? Klarohon ta lang ni. Ako ya gabasa malang ko di mga kignis lang, hindi ko ni pagbasahon di. Ay, kay Borjobi mayong agada. Oh, Borjobi Pipelyo. Mayong agada kay mayong ugto na, alas 12 na. Pwede pa ko isa ka, no? Sige, on ta lang, ano? Kay Barangay Tangob, support for, sige, thank you, gid, Alexes, Dari mga iso, ginigahambal. Sige lang, respetaron ta na iya ang ilayang desisyon da. Bagulang ang June 12, freedom. Freedom na iya mo, freedom na iya nilaya, why gid ya, si, ano naman, ginalain nila, Oy Raro. Siro, good morning, Daddy Albi. Papa Albi. Kay George. Sige Okay, Alexis Soquenio. Okay, mayong agam na Alexa. Kay Noan Jimenez. Noami, no? Jimenez. Hello, good morning now. Nagtipon sila. Sige, gatipon gid man kita tanan dia. Jessalim, next mayo. Thank you, Jess. Okay gina. Nonoy Randy Lanza. Mayong aga Vice Go BMW and ang aton mayor sa 2022. Inabamasa ko na lang niya diha kay ti maskin di ni naton pagibasa, makuha man makita man nagyapon nila. Okay, ang ako nga best friend, ako siya. Okay, Councilora. Well taken. Infante, okay, Vice Go watching staff barangay Bacolod tanan gano, Stefania. We support Mayor Bogra Biba. Okay, thank you. Kay Art Esquerta Albi for Mayor Sang Bacolod. Kita mo, grabe. Ini pasalamatan tanan ni sila ya partner kay tiga believe ni sila sang advokasya mo kag imo man nga leadership. So ini nga mga tao kay hope nga in due time. In due time. Not subok kay ang aton focus na pagbulig sang Bacolod kag probinsya. Correct man, Vice, no? And siguro dugangan ko man pasalamat man sa mga PCL kay naghatag man sila sang endorsement for the same purpose sang bilog man nga probinsya. Just like ginimo sa mga mayors. Amo na bala nga akon lang ginaano partner yan. Mas maayo gani na nga may ara sila palian eh. Kay ang ang tao man mismo ang daog da. Gid. Kita mong isa, ikaw ya kapisan si mo, dugay-guday nagpisan man. Pero hindi na malayo, Vice, no? Hindi na mo ginanaman. Kung maglandaw ka sa mga, let's say, sa telephone, no? Mga networks. Kung isa lang network naton, daw kung kisang serbisyo, bala daw hindi magmayo. Pero kung may competition, parehas ni may PLDT, may Globe, may mga dito na subo. Ina-improve nila, no? Improve ang service. So, hindi kita malahin kumayan muna. Professional way, may ara gidya yung halahanot lang hanot daw. Isus, sigihan nyo gida bala. Kung gabasa ka diyo, nami po. Ngayon kasi naptalay, nami po. Titro, wala sang sang maayo nga idulot na ang ginahimo sa mga supporters. So, Di po kami, Brad, alaygay nga abi.
para manisa kayuhan sang tanan. Correct. Di ba la? Kung if you believe nga maayo yang imo nga leader nga ginasuportahan, ti okay gina suportahi lang siya, hindi lang maghaboy sang malain da. Po kami naman niya, Brad. No? Pagguba, kay kami nga believe man niya, kagapati kung sino man niya ang aton pagasuportahan. Respeto lang bala. Yeah, correct. Po kami, Brad, sa 3rd District. Tinagya namon niya ang serbisyo ni Kong Albi for 9 years. Mo lang yung tawag siya na game changer sa 3rd District. Hindi naman siya namon masigi. Kiti may term limit. Si Kong Kiko naman ang amon. So, kami more- sa 3rd District, Brad, yan nagambay kami. Sige, willing na kami nga si game changer. Ipahulam namon sa Bacolod. The more nga ginahanot mong tao, it reflects on how leader you are. Of Di ba la? course, of course. Abi hinay-hinay lang da bala ang mga supporters kay kitaya daw nami lang ya. So pasensya gida kay hindi ko na mahambal ang tanan nga naga-participate sa aton ang naga-text dire kay TO 12:05 hasta lang kita alas 12. So sa liwat una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.